sa kamot sa ito na balaan kaglingit nun naman nga amay nagkapaubos kami sa nga kabugusan sa imo kaginasimba namun ikaw sa espiritu kagamaturan amay nga langit nun buksan mo ang kalangitan para sa amon kag Diyos ang imubuhi kagamhanan nga pulong ay mo'y hatag sa amon ginoo. Mangin katulad din na sa isa kaliso nga matanom sa maayong nga duta diin magatubo kag magapamunga. O salamat balaan ng Espiritu Santo kay ikaw ang amon manugtudlo. Kag wala sing may makalabaw sa imo. Buksan mo ang amon kabugusan subong kabuligan mo kami nga makaintindi. Kay dira sa amon pagintindi dira ang pagtuo makita kako na pagtuo yara ang tanan nga butang mangin posible kay ang pagtuo Dios amo na ginarequire nimo sa amon Kaya salamat salamat gid ng espiritu santo nga ikaw ari karon kag magatudlo kag magatuytoy sa amon nang man ang imo alagad nga magahambal padayon ikaw sa pagsustain sa imo grasya kag sa imo anointing kaya kung wala ikaw ginoo, wala ako sing mahimo. Hindi ako makatindog sa ako lang kaugalingon kag wala ako sing may mahatag sa imo katawhan sa halin sa akong kaugalingon. Nagasalig ako kumplito sa imo. Gani o Diyos, tanduga ako. Lord, spirit, soul, and body. Nagimuon ako nga tarog sa pagpakamayo sa imo kabataan. Agot magagawa kami sa sinigaduog na gaawas kid sa pagpapakamayohalhin sa iyo. And also, salamat, gi, Nga sa pribileyo. Na madulong naman sa iyo matubangan ng party ni mo sa amon kinitaan. Salamat, o Diyos, sa iyo promesa. Although wala kami nagalagas ang balos sinitanan, kaya nagatulod sa amon sa paghatag o Diyos, among pagtuman kag pagigugma sa iyo. Pero salamat sa promesa mo nga nagasiling ikaw nga buksan ng kalangitan. Kagibuubo ang pagpakamahayong din na kami si may butangan. Ginabato naman muna na subong ginawa. Salamat gi. Salamat gi. sa subong tabunay kami, adayon sa inyong madugo, pinula sa krus sa kalbaryo. Kaginatugyan naman ang kabukusan sa imulang gidako, gamhanan kag matamis ng pangalan. Pangalan ni Kristo Jesus, ang tanan magasiling. Amen. Amen gid. All right. So padayon kita mga katuran sa aton na sugdan sa naligad ng mensahe. Amen gid. Marami gid ang Ginoo mga katuran kay nina sustain kita permi. Nina sustain kita sang ya pulong, nina niya kita kag uh, dera nagabakod ang aton pagtuo kay pagtuo naga uh, manifestar ina kon maintindihan naton ang ginatawag pulong sa Ginoo. So sang Domingo ang aton iyagin tunan is ang lima ka ingredients sang anointing oil. May instruction ang Ginoo kag amo ini ang aton pagabasahon subong. Ang instruction niya sa Exodus chapter 30 verse 20 to 25 mga kauturan. Hambal ya diri, then the Lord Said to Moses, Take the following fine spices 500 shekels of liquid mare, half as much, that is 250 shekels of fragrant cinnamon, 250 shekels of sweet calamos. Verse 24 500 shekels of cassia. All according to the sanctuary shekel and a hin of olive oil. Make this into a sacred anointing oil, a fragrant blend, a work of a perfumer. It will be a sacred anointing oil. All right, this plain ko Jo na yotay na. lang sa mga wala ma derisang Domingo is uh, ang anointing oil sa Old Testament. importante ini mga katama, mga katuran. Because, gini explain ko na na, ang isa kahari, bago si proklaim nga hari, kag uh, maprobahan nga hari, dapat mabubuan siya sa anointing oil. Okay? So, ina isa ka seremonyas, pero mga katuran, uh, may kahulugan ina. Okay? Sa aton subong. Alright? Nga sa aton subong, uh, especially sa timpo na subong, hindi na manigar, oto kinanglangi kita sang anwinting sang ginoo. ka kamo siya, because kung wala ang anwinting sa Dios, wala kita yah, wala garantiya ang tanan mga katuran, kita tananay, hindi makagarantiya, wala gid. Si Lord lang gid kagang ang anwinting, because ang anwinting, ni siyang gahom sa Dios kagina hatag yah kaginabutangin sa aton diin ang mga butang nga mabudlay mangin mahapos ang mga imposible mangin posible amo nang ginahimo sang anointing sa Dios therefore kinahanglan ta amen kinahanglan ta Sumutong sumuto nga ginexplain naton ining mga ingredients kay luyag sang Dios kay indi ma-produce ang anointing oil kung wala sing ingredients Correct? Dapat may ingredients siya. Kaya ang ingredients, mga katura, ang importante, bisa ng measurement siya. Nga kung inyo makita, dere, ra, uh, sa aton na, okay, ang una, amo itong in-explain ko sa Domingo, liquid mer. Now, kung manotis mo da, ang iya is measurement is 500 shekels of liquid mer. Okay? Now, Amo na siya, number one. Now, ang measurement, sa una, ang shekels, amo ang old measurement, kaya nga itong subong niya measurement is kilo. Okay? Per kilo. Bakal ka isda, per kilo. Kilo ba lang? So, kung i-convert mo ang 500 shekels sa kilo, equals 7 kilos. Okay? So ang liquid mer, kinahanglan ang ya measurement, pito siya ka kilo, ka kilos, pito. Okay? Now, naintindihan na natin mga katuran nga ang pito, okay, sa atong time subong, it's because ang number 7, ang muna ang complete, perfect number sa Diyos. Sto? Okay? Now, so, ginambal ko na sa nagliga, gina-summarize ko lang gamay because katahong, kasang iyang punto sini. Eh. Now, na, ma, kung nyo, ang ikaduwang nga uh, ingredient is fragrant cinnamon. Ang fragrant cinnamon, 250 shekels. Okay? Which, 250 shekels, three and a half kilos. Ito nga, sang seven mo. O Now, then ang ikatatlo nga ingredient, dira, makita ninyo is sweet calamos. Ang sweet calamos, 250 shekels gihapon. So, three and a half kilos. So, nga kung imo tingbon, ang fragrant cinnamon kag ang sweet calamus ang ila measurement equals 500 shekels kita nyo nakita nyo mga katuran now nga asubong sina because ginabalanse sang Ginoo okay ginabalanse ya kung dumduman nyo ang nagligad pag ko kay Esther dumduman nyo to nga nagprepare siya may preparation siya ginimo okay six months with the oil of mer, six months with the sweet perfumes. Actually, amo amo ni siya ang natabo. Amo amo ni siya. All right. Six plus six, twelve. So balance. Ano ang pait, Ano man ang hamot sa kay Esther na siya. Now sa Dire naman subong gin ton anaton 7 kilos ang liquid mare. Okay? 3 and a half kilos ang fragrant cinnamon. 3 and a half kilos ang sweet calamus. Total of 500 shekels. Pito kag pito. So balanse nyo? pon kuanyo. Mga katuran, naintindihan niyo ang botsilingon? So ang gwa ya sinibla para mahapos nyo maintindihan. Okay? Kung nagainom ka mo siyang kape. Kape? Taas ka mo? Oh, may loa kon, Pastor. Oh, may loya. ah <laughs> oh. okay. So kung inom ka kape, so ang kape pait, gusto? Pait na saya. Pero may iba niya ga-inom na iya, wala, lang, wala na ginakalamayan. Eh, namian sila nga pait siya. Pero normally, normally, para sa ako, nagkakalamay ako. Okay? Ang measurement sa kalamay mo, para sa akon, kung magbutan ko sa kapig, dapat tama-tama. Hindi damo, hindi man gamay. Kaya kung magdamo na kayong kalamay mo, ka tamis, wala na sabor ang kape. Ang ako kung gusto, igu-igu lang. May pait. Pait siya, pero man-neutralize siya. O, oh, sang tamis. Measurement siyang kalamay nga butang mo. Plus kung ka-creamer ka, hindi mo pagpatama na butang creamer. Kaya otherwise, ang, ang, ang sabor, wala na. Diyo lang na creamer agutu magwa ang creamy nga saborya. Naintindihan nyo, mga kauturan? So, kung insakto ina ang timpla, nami, gusto, ang kapi mo, nami. So, amo man mga kauturan, ang gusto ipaintindi sa ginoo sa aton. Now, with this illustration, subong, kaya ari naman ni, eh, klaro naman ni, eh, diri na ito natunan, mga kauturan. Katahong gito ang ino. Kasi kung maintindihan mo ni, ina ang nagkatabo sa aton ng mga masiling naton mapait ng mga eksperyensya, masakit ng mga eksperyensya. Na, sa una, why ito kaintindi? Daw nagasunggod kita sa ginoo. Correct? Damo gani nga why kaintindi, nag-alatras sa pag-alagad sa ginoo. Pero praise God, subungan so na intindihan na naton nga agina alaw gali sa Ginoo ina mga kauturan. Kaya mo tong explain ko sa Domingo kay ang mayor ang yes na about silingon dying to self. Gusto? Kay luyag ni Lord mapatay kita sa aton kaugalingon. Tingin explain ko na to. Ini ko na pagsuliton. Okay? Damo na siya. Okay. So in mga ina mga mabudlay nga eksperyensya amo ina ang representation sang mayor. All right. So makadto kita sa ikadua. Tapos na naman ang una, ang mer, liquid mayor. So ang meaning, ang meaning mga katuran sang cinnamon, the word um, cinnamon means to erect nagatindog, okay? Nagatindog ang butsilingon. All right. So, Cinnamon speaks ang but sini siling, of our sanctification. Dumduman nyo nga pagbaton ta kay Jesus Christ luwas na kita. Amen. Na justified kita sa aton espirito. Pero why kita dira nagpundo? Tungod kay may kalag kita so from justification nagproceed kita sa sanctification. Amo na mga kauturan. Amo na, nga sa likod sang tanan nga mga problema nga nagaabot kag kabudlay nagatindog kita mga katuran because naka kita kag sa aton pagtindog ang simbolo sina mga katuran isa na kamaayo nga testimonya pamatuod sang genuine kag anak sang Dios si ako makita ko na mga ga claim nga anak sang Dios Dasun, gagatumba sila. Sa sulod ko, ay, mangkuya kuya, kuwan ka ilaman na. Pero sa sulod ko, nahikay ako sina Because di na gali ito sa una. Di na gali atong hambal mo. Okay? Ngamangin matay ka. Di na to Okay? So, kinanglanta ni ang ikaduwa ng ingredients na nagasimbolo sa atong pagtindog. Dapat, mga katuran niya, matindog ito ya. Birman. Kung ano ang matabo because ang um, munang representation sa cinnamon. Now ining ning cinnamon, mga katuran, natural lang nga cinnamon hasta subong may cinnamon bread. Namian man kamo sina, cinnamon bread, labi na kun bag-o lang luto. Mahamot-hamot siya kag kanami kaunon, mga katuran, may something nga dara Nami na siya iya, ang cinnamon nga bread. Now ang cinnamon ginagamit ini bilang flavoring. Okay? Naga, okon panakot, alright? Naga, nami, ang isa kapag kaon, kun mabutangan siya, sang cinnamon, kagdason, may ara siya, sang mahamot, alright? Mahamot siya, nga baho. Hindi okay, mo explain sa kanami, sang baho, nga makuadra. Na Now, sa Old Testament, ang baho ng halin sa cinnamon, ginagamit na nila dito sa tabernacle, sa templo, kay dito sa outer court, kay tatlo na kaparte ang tabernacle mo, outer court, holy place sa sulod, then ang pinakapunta is holy of holies. Sa outer court, dira na ginahimo ang mga sacrifice. Okay? Maghalad sila kaysang una. Okay? Maghalad sila karniro ginagamit, ginapatay na siya, ginasunog na siya. So imagine nimo kung ano kadamo ang mga tao nga maghimo sang offering para sila kasalanan, pagi sa pagpatay sang sapat, kundi damo-damo gin. Na hindi mo malikawan nga sa nga duog, ang baho bala sang unod nga nasunog da, nga gin-offer da. I don't know kung naka-, naka kwan ikaw sinay, naka-experience ikaw ako naka-experience ko yung sinisang una. Dugay na atong nasunog na lapit sa Burgos bala. Do may gym da sang una nga. Nagkalasunog na. May mga tao nagkalasunog na eh. Ti kaagahon pa, dulong pa. Ti intawag si doktora at the time. So kinanglan makanto siya. So wala si may drive, ako ang nagdrive. drive Ti sulod kami to, kay gaasopay. pa eh, Bago oh, pa ara pa. Ara pa mga lawas sa mga tao nasunog da. Sus, do, why ko kagwanta? Dumalipong ko ang baho sang unod ba lang na Unod sang tao. Okay? Atras ko, hindi ko ka, hindi ko ka sa sulod. Atras ko, kagambal ko, mapuloy lang ko kung tapos na kamot, tawagi lang ko nyo, mabalik lang ko. So, ining cinnamon, mga katuran, ang iya characteristics niya, amon siya ang iya baho nga mahamot na ga-neutralize Okay, naga-neutralize kung sa aton pa mga salakyan daw, daw prisoner nga nabutang kada sa salakyan o prisoner kay kung may gapinimaho na da okay dakpon sang prisoner hindi mo mapanimauan bisan may baho na da ahamot lang gihapon ang mapanimauan mo kay may prisoner ang sinamon daw mo nang ginhimo iya dito sa temple mga katuran gina-neutralize ang baho nga nagahalin sa nasunog ng mga unod. Well, spiritually, spiritually mga kauturan, sa aton, kabalo kita, you know, ang unod, unod gini siya eh. Okay? Unod dia ang karakteristik sa unod, unod gini siya. So, ang unod iya mga kauturan, maprodukto gini, may baho o gini niya. Gusto? <laughs> may mga sugilanon ka. Ipagwa, kukaroon ng baho mo. Gusto? May mga muna na napahog ya pagwa kung baho mo. Anong ginamin niya? May mga nahimo ka. Okay? Nga di amo kag hindi maayo. Okay? Resulta ina sa pagkaunod nun mo. Now sa aton, bilang anak sa Diyos, samtang sanctify kita sa aton kawalingon, tandaan mo ni utod, may struggle kita. Okay? May struggle kita. May mga time, kaka-failure kita. Sa likod sang tanan, tumbamang kagiyapon, kung nagatindog ikaw, kaya hindi mo malikawan, may mga, may mga nahimo nga hindi amo bala. Gusto? Amen, mga kauturan. Well, amo muning rason gali nga kinang lantay ni, ini, mga kauturan, because ang aton sanctification, ang muna nagabulig sa aton, nga nagatudlo sa aton, nga in-neutralize ta ng aton mga kaluyaon. Gusto? Amen? Kung wala sing balatyagon sa aton sulod nga willing kag gusto kita gid magsanctify indi ta magtadlong mga kauturan mapinagusto lang ta gusto agree ka mo na so kinanglan ining ikadua nga ingredients which is uh, fragrant cinnamon Sila niya, its fragrance was beautiful in the tabernacle because it counteracted the smell of the animal sacrifices Praise God. Salamat sa grasya sa Ginoo kay siya sina nagabulig sa aton mga kauturan. Amen. Nga ang aton mga mga indi amo nga mga batasan, indi amo nga hinimuan, ginakorek kita sa Ginoo. Amen. Ginakorek kita sa Dios. Amen. So muna nga kung ikaw nagasanctify mga kauturan daw parias lang nga naaplayan ikaw sang sinamon. <laughs> Amen. Amen, Gerd? All right. Then, makatuto sa ikatatlo, mga katuran, because fragrant cinnamon, partner ya ni, ang ikatatlo, sweet kalamos. Now, wainidri siguro sa ito niya nga tanong, pero uh, sige lang, kay symbol ma ni, explain tama ang meaning niya. 250 shekels gihapon siya. Or three and half kilos. Now, ang iya sining meaning, ang meaning sa kalamos, rad or cane. Sungkod o kon baston. Okay? Rad, sungkod, baston. Ang meaning niya. Now, ano sinis So, it talks about our obedience to the King Jesus nagasimbolo ina mga kauturan sa aton pagkamatinumanon sa aton king. See? So, although part in ang sanctification, pero specifically, ang obedience, ang mga tobalang balang ginahambaldari, sino itong naghambaldari, that obedience is better than sacrifice. Ang pagsunod, mas maayo pa ni kaysa mahimo ka sa mga sacrifice, ma-offer ka sacrifice. In other words, importante para si Diyos is ang pagtuman. Amen? Amen. Tandaan-tandaan. So kung ano ang hambal sa Diyos, ang muna ginatuman talang, wala na tayo damo pa, kuskus -kus balungos o pamangkot mga utod sa ginoo. Now, now ining kalamos, mga pinalangga, niya, isa inikatanong, nga dito ini siya nagatubo sa medyo uh, uh, mayri, medyo basa, medyo oh, uh, lutakon siya, nga klase sang uh, uh, tamnan mo. Alright? Duta siya. Now, sila niya, to get this plant, para makuha mo ko no, ining sweet calamos, okay, makuha mo ang iya, uh, duga duga man ni siya eh kag ang iya sininga para maproduce mo ang iya hamot siling ya, you had to siling ya, beat it so daw merman dum yung mer hambal ko kinanglan imo siya lampusan okay lampusan mo dugmukol mo siya kag tapos na imo siya pugaon kag magwa ang iya duga sweet kalamos daw amo amo mana So kinanglan imo na siya, i-press, mo siya, mga katuran, kagda son imo pugaon, Sa the more ya, you beat, you beat it, sila the better it smells. So, the more kuno, nga gina mo siya, gina mo siya, the more nga nagagawa ang ihamot. Intindihan niyo mga katuran? Now, hindi accidente nga uh, subong sinang ingredients. Kaya gina-explain ko lang mga katuran. Kaya sa aton niya, ang matabo sinay, the more gali mga katuran, nga ginatilawan kita sa ginoo. Okay? The more nga nagagawa ang kinaiya ni Kristo sa aton. Amen? The more ang katahom ni Kristo, ang beauty ni Christ magawa sa aton. Amen. Amen. So, kung wala ka ka-experience sa kabudlayan, hindi mo ni, hindi mo ni ma-appreciate mga uton. Pero kung maka-experience sa kang budlay, naagyan mo, siya do budlay, nga kasi lang kapinsar ko gani, matudas na kumbo. Pero sa grasya sa ginoo, binaligan niya ko. Purti Hallelujah gid. Amin gid. Daw maano ka, daw malupok ka nga gusto ma-expressar. Kung anong ginabatsyag mo dara sa si ginoo. Praise God. So ano na siya? Ingredients ina mga katuran. Consider na ito na ingredients, equivalent sa, sa sweet calamus. Sige, the more we pass, sige, through pain and difficulties of life, and God is able to fashion our character. So, the more, sige, kaya di kita mga katuran eh. I don't know na nyo na, Lusyahan nyo na. Maluka kung wala ka kaagi sa mga kabudlay nga nang makumbinsi ka nga ginoo lang gidya ang nagbulig sa imo. Okay, kundi ka na kaagi sina, magkapabilin ka nga hanginon mo. Tindihan mo? Though, believe ka gidya sa kawaligon mo, grabbing uh, ang bugal nga ara sa imo bala. Pero kung makaagi ka mga katuran sa proseso, diin nakita mo nga kun wala nagpakamaayo ang Ginoo sa imo why ka gid nga tuod to gid nga agyan mo ya ano matabo sina ka ka kabalo ka mo amen ang kabuhi sa sining kalibutan mga katuran kun aton tanawon makita naton niya sa realidad si Lord lang yun ang aton masaligan si Lord lang yun. Because kung hindi magpakamayo ang ginoo, wala kita. Wala kita mga katuran. That's why I maintain na na sa ato na sa lawad lang ng tanan. Always. Always. Pasalamatan ng ginoo. Always. Mga katuran. Ari ning ining in uh, uh, rad o nga ga symbolize sa ngatong obedience. Amo lang na. Obedience lang kita. Okay? Sundunta so, lang siya kagwala na sing iban. Amen. Sunda. Sunda ang naintindihan mo. Sunda ang ipahimo sa ginoo sa imo. All right. Now, ang pinakanami sininga ilustrasyon, since this is a rad, okay? Ang meaning, sininga ginatawag, sweet calamos, baton siya. Now, ano ang madumduman nyo kung basto ng ambala na ito? In the Old Testament, ano dira? Anong baston dira nga ma-recall mo nga powerful katamaan? Ano sa akin si? Radom Moses. Why na kusing iban ng mga una una mo? Radom Moses. Ang baston ni Moses. Ano na ang baston ni Moses? Amo na ang baston, ng mga kauturan nga nagpihak, na pihak ang Red Sea. Alright? Dagat nga mapula. Red Sea. Napihak siya, which Imposible na mga kauturan in the natural. Imposible na iya. Nga mapihak siya kagtapos ginagyan sa mga Israelites. Okay, nag-agi na sila. Dahil pagkatabok nila sa pihak, kay linagas sila sa nila kontra. Okay? Mga soldado ni ni Paraon, linagas sila. Kapag abot sa mga Israelites sa pihak, nag-siraliwat ang Red sea, So, anong tabo? Nagkalalumos tanan ang ilang mga kontra. While ang Israelites salbar sila tanan. Paano napihak ang Red Sea? Anong instruction sa Gino? Moses, ibayaw mo ang baston ngara sa iyo mo baston ang gigamit sa Ginoo. All right? Baston nga may anointing sang Dios because sang una hindi man na siya amuna ang baston. Nagamulang na ang baston sang ang anointing sang Dios sumulod o kun ara na sa baston. All right? Adong natabo sa story sina. Now, kun aton tanawon, okay, ang story sang si Lord ang Dios nagtawag uh, kay Moises, kung manta pag pagtawag sang Diyos kay Moises, namalibat si Moises, hindi siya, hesitant siya. Gintulod niya nga si Otto J. Si Aaron among gamiton because in the natural, si Moises, physically, sa natural, may problema siya. Anong problema ni Moises? Medyo pitla siya. Hindi siya Mayo magambal. Whereas, ang utod niya si Aaron, mayon niya magambal. <laughs> Pero, si Lord, hindi si yes, Aaron, kinanglan ko ikaw. So, dito, makuha mga katuran. Nang wala, nagtanaw ang Diyos ang iyong mo abilidad. Okay? Kung mayo ka magambal, kung ano ka. Because, kung si Lord na iya, ang mag gamit kang maghulag sa imo. Okay? Bisan pitla ka. Pero ang resulta milagro. Anhon mo man lang ning mayo magambal, ang resulta wala man milagro. Diin ka? Sa may milagro kon sa way milagro natural. So Moses may problema. Pero sa likod sina siling ni Lord. Ako na ang magapod sa imo kagdaso ng hambal sa ginoo sa iya, sila niya, para daw may ilustrasyon, gid bala? Nga makita ni Moises, sila niya, ano ang ara sa imo kamot? Okay? Anong ara sa imo kamot, sila ni Lord? So si Moises, sila niya, Lord, baston. Amunan na siya. Uh, itong leksyon niya, baston. So kinanglan, mga katuran, may ara Otherwise, hindi man makagamit ang Diyos sa isa kabutang na wala nila sa'yo mo. Alright? That's why I emphasize na ito na ining, ining obedience, ining kalamos, dapat makita sa ginoo sa aton para nga magamit siya. Kaya hindi siya kahimo sa anwinting kung wala sing ingredients. Now, sa balik na kay Moises, pag siling sa ginoo, siling niya, anong ala sa mo kamot, siya? it's a rod. Well, para sa aton, na wala makaintindi kayo, di do wala malang na ipikto. Pero para kay Moises, na no, naintindihan niya eh. Because ang rad, mga pinalangga, ang rad, para kay Moises, amo ang iya identity. Kaya nga ano si Moises? Manogbantay siyang karniro? Okay, manugbantay siyang karniro. Sa manugbantay sang karniro, importante nga may ara siya sang baston. Okay. That's why Psalms 23, The Lord is my shepherd, si Lord ang manugbantay, si Lord niya dasun son sila niya, thy rod and thy staff, they comfort me. Kay sa manugbantay dapat may rad, dapat may sungkod. So para kay Moises, atong sungkod, amotong representasyon, mga kauturan, kung sino kagano siya. Bilang magbalantay sa amo amotong iya identity. Siling niya, Lord, ah, anong arat ni, sa imo kamot? Siling niya, sungkod. Then siling ni Lord, okay, ihaboy siya. Now, gana-explain ko lang sa inyo, ang history sang sungkod, sang baston, before sang anointing sang Diyos nagabot sa sungkod. Okay? Now, so muni, so siling ni Lord, Moises, ihaboy siya, atong sungkod, ihaboy siya. So anong makita niyo di? Anong ginademand sa Ginoo? Okay? Complete surrender. Okay? nga sa aton leksyon equivalent ni sa dying to self ina balang itugyan mong bugos mo bahala na maginano all out in other words all out Ginapasurrender sa Ginoo sa imo okay ginapa pasurrender ya ang tanan nga ara sa imo gusto ni Lord nga surrender mo all out now si Moises may struggle Pares mo bala sa aton? Hindi Struggle ta? May mga butang kabalo ka gusto ni Lord kakason sa kabuhi mo. Nag, uh, amo ka na? ga struggle ka kay daw hindi kaluyan. Daw may resistance. So may struggle, mga katuran. In the same manner kay Moses, may struggle sa ang require sa ginoo ihaboy in Struggle siya. Then, Finally, ginhaboy again. Amen. Ito kita man bala. Huwag ka na mahimu mo. Di mano pa ka. Amen. Sige na lang, Lord. Amen. Hallelujah. Siya budlay bala na, Lord. Iimu na ni tanan. All out. Amen. All out na ang mo siya mo. Inabuya. Sus, paghabuya, kabalumantas ang istorya, pag sang baston, uy, nahimo man nga manog. Basta? Nahimo nga manog. Ti galibok ang ulo ni Moises, paano? Paano kita ako hindi? Ako ang tusungkor mo, hinaboy ko, nahimo nga manog. Nahimo sa ginoo na mga katuran. Okay? Okay? dira ka maka-experience sa milagro sa Diyos kung maabot ka sa punto sang kabuhi mo nga all out na ikaw. Okay, bugos bala ang iyong pagpanugyan? Bugos ang iyong pagtuo, mga kauturan. Ang impossibly, mang impossible Kay kung si Moises nagduha-duha kag wala iya mahaboy, wala iya ma surrender atong rad, mga kauturan, wala to ya. Milagro nga natabo. Wala. But then, sa paghaboy ya, Pak ya dan immediately nakita iya, Milagro. Dan sang ang manog arak na perti sang manog mo ngedau simpri manog mat matukom mga gat na iya. Hambal ni Lord Moises dakpa. <laughs> Imagine si, si Moises. Ha? Ulod lang ad adlo ka. Ayhan pa man Dako nga man Nga nakita mo Kon kanton ka. Sigurado mapatay ka ge? Grabing struggle mga kauturan. Di ni Lord, siling niya, Moises, dakpa, siling niya, amo pagina ra ang nakabudlay because sa atong may mga ipahimo ang Ginoo sa imo kag sa akon nga sa pinsar mo balabagit balabagit baw masiling ka Lord tani sa ulo na lang bala because kabalo ka common sense bisa ng mga snake handlers ba lang, nadakop mga manog ni, ang ila pagdakop sa manog, ulo na niya. Nakaptan na nila sa ulo. Kaya nga aman, kung sa buli mo na kaptan, sigurado na mabas, mabalik na siya kag makagat sa imo. Di ba? Di, ang instructions ang Diyos kay Moses, sobong siya na. Di rin na mapamatudaan mga katuran kung genuine ang aton pagtuo kung hindi because bisan kabudlay kag sa pananaw mo daw madisgrasya ka sini pero nagtindog ka kung ano ang hambal sa Diyos. Itindogan mo yung hambal sa Diyos. Ah, bisan ang ibang mga tao o kung ang public opinion na gasiling hindi ah mapatay ka ginaya. Mapatay ka na iya. But you see mga katuran kung si Lord ginsunod mo lang nag- tindog ka sa sa iya. Hindi ka maano. Amen. Hindi ka maano. Amo ni leksyon ta. Amo ni siyang natabo. So, anong ginihin mo? Why ko nagsiling na why nakulbaan si Moises? Kay bisan ikaw, o kung ako to, makulbaan ka man sa to. Pero sa likod siya na, sinunod yang hambal sa ino? Lord, hambal mo ikog, pues, ikog i? Eh. <laughs> Kabalo ka mo ng tabo da, basa nyo mana sa Biblia eh. Saan pagdakopya, saan kinapta niyang ikong. Ang ekspektasyon niya nga mabuelta, kadton siya, pagkapot niya sa ikong, liwat, nangin, baston. Kay baston niya man to mo, nahimo nga baston. Hallelujah. A morning story, sang rad, mga katuran, nga nagpihak sang ritsi. Before siya nang in-instrumento nga makapihak sang ritsi, may inagyan siya. Kagamunin nang explain ko. Hallelujah. Amen? So since ang rad, ang iya sina, meaning is obedience siguraduhon ta lang nga na-obey naton ang Diyos. Hindi baliskad nga nag kita. Na-obey naton ang Gino. That's why kung hindi ka sigurado, kasiling kita always, Lord, ipakita sa akon. Sa diin nga bahin, Lord God, nga wala ko ikaw masunod. Hindi bala mo ng harta? Lord, i-reveal mo sa akon kung sa diin nga parte na kulang ako sa imo. Because Lord, willing ko i-double time i-cover up ko o kung i-punan ko kung anong akong kakulang na sa imo. Kung nara, nangabalat siya gong sa aton, ang bot Lingon, ang sweet kalamos ng ingredients, ara sa aton, inang desire mo, nga mangin obedient ka sa Ginoo. Hindi sa tao, sa iya. Amen. Amen. Nakuha ta na mga utod, nakuha ta na. Amen katahom sini. Because sa sitwasyon naton subong, suliton ko mga kauturan. ang ni siya ang makabulig sa aton. Okay, wala sing iban makabulig sa aton, si Lord lang gid. si Lord ang procedure kung paano niya kita buligan isplikara niya kita, paintindihon niya kita, para ang pagtuo malambot sa aton. That's why gina-explain niya sa aton kung anong gina-require niya ng mga ingredients. Salamat kay may Old Testament kita nga shadow. si Para makuhaan naton sang base na sa realidad, amuniyagali ang napangita sa ino sa aton. Alright? Sweet calamus. Fragrant cinnamon. Okay, fragrant cinnamon meaning sanctification mo na matindog ikaw. obedience, sang obedience. Hallelujah. Amen. Kita nyo na? Kita nyo na kung anong matabo. Praise God. Then, sa katapusan, sunod na nangiguro. Alang-alang. Kaya taas-taas ni siya eh. Ang ining katapusan, yung lang, ang background siya ni mga katuran, kasi siya pagali. Kasi siya kag olive oil. Olive oil. Well, ang olive oil, amunan ni siya ang last, which is amunan siya ang symbol sa Holy Spirit. Okay? Because, ang oil, oil, simbolo ina sa balaan ng espiritu. Now nga ko, di, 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 di ko ni isulod, sa sunod na lang ni siguro kay mataas ni siya. Pero taga ta mo sila ni Cristo Jesus, amo nang tandaan naton because lapit na siya magbalik, correct? Amo nang ginahulata, pagbalik sa ginoo. Now, ang isa sang parabol sa Biblia, nga makuhaan naton sing kamatuuran na hanungod sa pagbalik sa Ginoo is the parable of the ten virgins. Pulo ka virgins. Parable. Magsiling ka parable, ang butsilingon sina material o earthly do tanon nga example nga may kahulugan nga espirituano nukon langit non. That's the parable. Now, since ang ten virgins is a parable, nga nag sa pagbalik sa ginoo kung anong matabo. So, naintindihan ta nga ang napulo, may lima buang-buang foolish. Dason may lima nga wise. Maalamon. Now, kung inyo tanawon, kagusisaon eh, ang nagdiferensya sa ilang dua nga ah, ang isa buang-buang ang lima buang-buang in classified nga buang-buang kag ang lima gin classified nga maalam simple kon imo tanaw ng story ang diferensya nila nga dua o lang o well lang ang foolish virgins. May lamp, meaning may suga, suludlan sa suga. Ang problema, wala sang oil. In other words, sindutan mo na, hindi na yung magsiga. While wise, utod may oil. Then pag abot sang tungang gabi, midnight, pag announce nga ara ng bridegroom, utod, wala problema, dito na nakita, dito na, na nasa pawn Because ang foolish, abi nila, masiga ang suga, bisan why oil. Nagsala siya, that's why foolish yun, na-deceive siya while ang lima, ginsiguro nila. That's why amone, mga katuran, ang ako ni explain dugang sa sunod na lang. Kasi malawig ni siya. Gusto ko i-plaster, ipaintindi mga katuran, para hindi tayo makulbaan. <laughs> Duro na subong ginakulbaan. Okay? Ginakulbaan sila kaya kabasi magbalik ang Diyos. Ang ato niya sitwasyon is such mga katuran. Okay? Simple lang. Siguruhon tala. May sulod. ang aton iya mga lamp. Amen? Yeah. Amo siya ang last, which is uh, olive oil. Amo siya. Well, in in case siya, eh, ano na yung oras? Pati. Oh, Diyo tayo lang. I-finishing ko na sa sunod Domingo. Ito? Hindi ka mo mag-absent? Amen. Kaya ang aton style subong, mga pinalangga, ginatunan tagid siyang maidid. Okay? Hinay para way sing sinuman. Diri sa aton hindi niya makuha. Amen? Yes. Nakuha nyo ang muna kahinay? Yes. Amen? Daw okay lang? Okay, okay again? Okay, yes. Kuha ninyo? Well, of course, ining apat, ining kesya, kung inyo makita subong, ang iya measurement, 500 shekels man seven kilos, which is parias measurement ng liquid mer, Okay? Naintindihan nyo na? Nakuha nyo na? Na, na? Because amuna niya, amon actually amon ang important thing gede. ining duwa ni part ining kesya kagang liquid mer, Because ining kesya mga katuran, uh, siling niya, it's a spice, hindi ni akasya. Alright? Ngayon <laughs> na yun kasya ng kasya blad kita hindi na si okay now ini siya ini siya siling niya dire siling niya uh, panakot ini siya spice kasya grows only at elevation above 8000 feet hindi ni siya magtubo ini nga classes ang kahoy ini nga spice hindi ni siya magtubo sa idalom. Okay? Dito ni siya matubo sa mataas ng mga bukid. More or less, 8,000 feet above sea si level. Alin, mataas siya. So, it's probably daw ba si Kanlaon? Dito na sa babaw. Okay, ina ng kahoy. Now, nga subong sina. Alright, may buot silingon ini. Okay because mga katuran ang anointing okay ini nga particular nga ginatawag naton ingredients mga katuran siling niya if we desire God's anointing siling niya we got to look up get on the mountain with God in other words mga sa life ni Jesus Christ always ni siya kadula nagakadto ni sa mountain nagkakadto ni siya sa bukid. Paano? Okay? Kag ano ang ginahimo niya? To spend time praying. Okay. May pangamuyo nga ginahimo siya. So, ang aton sini, mga katuran, is this. Inang libel balasang pangamuyo nga mataas. Dumduman yung akon wali sa libel, sa pangamuyo, nagliligan. Nawali ko na mo. Ha? Ask, and it shall be given. Okay? Seek, and you shall find. Knock, and it shall be opened. Tatlo ka libel, dumduman yun na, Okay, since this is prayer, kasi siya is prayer and worship, ang iyasin ni kaulugan sa aton. Dapat prayer life mo, okay, in sakto, naintindihan, ang worship sa life mo. Ginexplain explain ko na na. Dapat ang munang pinagkataas. Because number one, ang rason nga ginhimo kita sa ginoo para magsimba. Dara pala daan, makita mo kung ano ang importante niya. Alright? So nglan taas ang level nga naintindihan mo kagang style sa pangamuyo mo. Okay, ang nubo nga level sa pangamuyo amo nang una as it shall be given. Amo ning kalabanan ng nabalaan iban. <laughs> Mga muyo lang kung may pangayoon. Ha? Kuha nyo? Mga muyo lang na siya kung may pangayoon. Kung wala, wala na siya pangamuyo. Pangamuyo, managyapo na ara man sa Biblia, pero amun pinakanubo. Okay? Nga libel sang pangamuyo, which ang motibo pangayo. Okay? Ginatagaan ka man sa ginoo eh. Pero otod, kinanglan magtaas ka sa libel mo sa pangamuyo. Seek and you shall find, amun ang ginexplain naton sa akong walis ng ligad, Amo na ng libel, mga katuran, nga hindi na niya sa lawas, hindi na niya para sa imo. Ang imo gina-desire, ang ginoo na, ang presence, si Lord na, ang ginapangita mo. Okay? Amo na, gina-explain ko na na. Hindi ko na pagsulitor kay malawig ta. Then ang last, ang taas nga libel, knock and it shall be open. A prayer nga hindi na para sa imo. Amen. Kundi para na sa iban. Amo tong story bala? Nga nakadto sa iya tungang gabi ang migo ya. Te wala kakaon. Te Dios wala man sa pagkaon na, he. Tungang gabi na anong ginhimo ya? Kumadto siya sa isa pagid kamigo ya. Kag namukaw didto. Ogin patayan huya ya. Uh, for the sang migoya para makakaon ang migoya kay wala kaon mo ti wala man siya tubugas wala man siya ipakaon so nag konsekwan pa ah, gin ano man panawag sina kapal mox <laughs> gin kuanya na lang agwantaya na lang nga manuktok to siya in which gani pag panuktok ya to do kalain pa sabat kay napuktaw nagbugtaw to mo. Kaya tulog na kami di. Ang mga kabataan, nakakuha na, muna, muna. Pero tungor nga insistent siya bala. Okay? Kag, wala siya maguntat. It's a prayer, mga katuran, naga Nag nag-push naga push ikaw. It's a prayer, mga katuran, just like, damo tani masulod mo, just like sang uh, Sodom and Gomorrah. Nga, Gin-bargain mo ba lang ang prayer nga hindi lang pagsiling ni Lord. Hindi pwede. Wala na dasun. kundi nag sigig ka. Sige, sigi. Sigig-yapor. Until mga katuran, natandogin Hindi balang story ta. Gintagaan siya, sobra pa sa kinanglan niya. Nakuha iya. Well, ang bot silingon, ang muning style sa prayer, loyag ni Lord ng buto natin. Because, ang kesya, nga ingredients nga, nga type types ng prayer kahoy siya nga makita sa babaw hindi siya kahoy nga makita sa dalom, praise God ano bo nga klase sang pangamuyo ano bo nga klase sang pagsimba inang dinali dali lang bala style okay dumduman ko sa unang nga nangamuyo kami Do crusade to sa Cali City. May bisita kami ng evangelist. Sino itong niya lipat? Nag-interpret lang ako. Hindi mo na siya kayo mo, kay Merkano. Sus, dagsaon kami sang tao kay ti gusto maayom mo. Ti, wala na bantayan sa may mga gagwardya. Man sa state po ay mabantayan. May sumaka gin. Sus, paglingi namon arin na sa amuntupan ng duwa mo. Ti, ang mata, gabuslo nagwa ng mata, grabe ang sakit siya. Ito, sila kong ano, oh, ar arak na siya mo, anong gusto mo? Ya, gusto ko ayuhon. Ito, kablit ko naman dayon ng evangelist ng Merkano, sila kong, oh, o. oh, pagkamoy na, kibot siya kay buslo ng mata mo, ito, iway kamay mo, ar arak na, kinaptan niya, kagin prihan, pag priya mo na ho, oh. tapos siya pray, lakad sa dayon. Ang evangelist bala? Ang tao nagreklamo? Siya, ah! Ang muna siya, ah! Gidali-dali rin. <laughs> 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 Hindi siya kumpormi. Hindi siya kumpormi sa pangamuyo sa Amerikano Para siya iya. Para sa iya daw, ginadali-dali lang. Well, mga katuran, sugpunan so, tala ni sa sunod no okay. malawig ni siya eh nakalawig eh <laughs> si cancer bisa so okay lang kamo okay lang kamo sini mga katuran amen di nalipay kamo sini na bless kamo sini bis importante mga pinalangga amen importante gid indi tama ma deny kinanglan tang anointing indi man siya mag-operate kung wala kita ka intindi tandaan niyo kina? So, kinanglan makaintindi kita. That's why gina-explain ito subong Very clear, mga katuran. Bago ang anointing magahulag, okay, may gina-require ang Diyos. O kung may mga ingredients, ang muna gina-explain ko. And praise God, Amen, ara ina sa aton. Amen, ang pag-apply ito na lang. Amen? All right, sumagatindo so, kita subong mga pinalangin. Okay, magatindo kita. Thank you Jesus. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you Lord for your words. Your words are eternal. Heaven and earth will pass away, but your words will never pass away. Thank you Lord i ginaexplain mo, going buligan mo kami Lord Pinagapati kami nga kung ang is present. Lord, wala gid, wala gid, impossibly. Mahimo ang tanan. Lord, dugangi, ni ikaw. Dugangi, O Lord, ang pagtuo. Pentindi sa amon, dugangi ang amon pagtuo. Dugangi, O Diyos, ang mga pulong para maintindihan amon. Lord and Holy Spirit, thank you for guiding us. Thank you for teaching us. Uh, Lord, right now, in a bless kong imo kabataan, siliwi ang kamaturan ng ilan na baton subong na wala sing panulay nga makaagaw sina. Kag Lord, I release your adventing sa imo kabataan subong. Lord, ang tanan makabatya gid, padayon sang imo total protection. Lord, total protection. Thank you, Lord Jesus. Salamat nga ginabantayan mo kami, kagwain mo kami, ginapabayan. Lord, salamat sa dugo nga nagatabon sa amon sa tanan nga tiyon. Lord God, salamat gin sa kaayo mo sa amon. Ginasimba ka namon, ginapasalamatan, ginatugyan namon ang tanan. Sa imo da, ko gamhanan kag matamis. pangalan, pangalan ni Kristo Jesus, ang tanan magasiling. Amen. Amen.